9 sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton santos nga misa, sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas sang tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso ukon anuman nga pamalatian nga nagaguruwa sa tion sang tigululan pagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel ukon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Ano ang cyber libel? Inigangay man sa libel apang ginahimo ang krimen sa internet o kon cyberspace. Ang paghambal o kung paghimo sang malain batok sa isa ka tawo sa social media nga nagatugas sang pagkaguba sang pagkatawo ang mahimo nga mapasakaan sang kaso nga cyber libel. Ang mahimo nga makasuhan sang cyber libel amo ang nag-post o kon ang author sang libelous post. Ang mga nag-like o kung nag-share sa mga post ng hindi mahimo nga makasuhan, magluwas lang kung may malain nga tinaga nga nag-aatake sa isa ka tawo ang nakabutang sa caption. Sa pagpasaka sang kaso, kinahanglan nga magpadulong ang tagreklamo sa National Bureau of Investigation Cybercrime Unit. Ipakita ang libelous post sa NBI officer. Magdala sang duha ka matestigo nga may access man sa libelous post agud nga makahimo sang technical report ang nasambit nga ahensya. Ang sinuman nga mapamatud-an nga nakasala sa cyber libel ang mapreso sa minimum period nga 6 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 8 ka tuig samtang kon medium period humalin 8 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 10 ka tuig. Star FM Sunday Program Review. Your perfect Sunday entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country in the Perfect 10 Countdown at 6 p.m. At 7 p.m., more of today's hits are featured in Sunday Night Sweet. At 8 p.m. End the day with your mellow favorites and it's all for you in the evening. And with the Holy Rosary as you look up to God in prayer. All these great music with the latest news and information in the top of the hour news and the Holy Mass this Sunday on Star FM. Sunday Program Review on Star FM. Subong nga may aras ang coronavirus pandemic. Isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin may nalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira nakaibalo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus.
santo sa pagtuon. Ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-silimpyuhan. Sunod, pason ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Siyempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang maayo nga pamatasan, ang mga tawo nga may maayo nga pamatasan, nakaibalo kung ano ang husto kag sala. Ang ila pamatasan wala nila ginabase sa ila ginabatyag, kundi ginabase nila ini sa mga husto nga prinsipyo. Bisan wala pa sa makakita sa ila, itudlo sing maayo kung ano ang husto kag sala sa mga kabataan. Maggamit sing mga tinaga nga nagapakita kung ano ang husto kag sala sa adlaw-adlaw nga mga sitwasyon. Itudlo sa ila ang kinalain sang tampad sa hindi tampad, sang matutom sa hindi matutom, sang kaayo sa kapintas. Sa ulihi, matun-an sang imo bata ang mga butang nga maayo himuon, kag ang mga butang nga malain nga hindi niya dapat paghimuon. Ipaathag kun nga ang maayo o kun malain ang isa ka butang. Nang nagtataguyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, impunto, 6 saga. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Pilipinas, maayong aga! Welcome sa Bombo News and Views Morning Edition ng DYWB Bombo Radio Bacolod. Adlaw sang Huwebes, Nobyembre 25, 2021, kagkaron sa tunang mga pangulong dinala na nakita sa top story of the day. Mga empleyado nga magapabakuna kadungan sa National COVID Vaccination Days, hindi dapat pag-ikonsiderar nga absent sa mando ni Presidente Duterte. Samtang sa mga nagapanguna nga balita lokal, Governor Bong Lacson nagapasalamat sa duha ka kongresista sa Negros Oriental nga nag-file sang hagda nga nagatukod sang Negros Island region. Mayor Bing Leonardia nagpadala sa sulat sa DILG angot sa wala nagasanto nga patakaran sang Bacolod kag Negros Occidental sa Espas. Kapitolyo sang Negros Occidental nagapatuman gihapon sang 4-day work kada semana. Kabankalan City Government maghatag sang bulig pinansyal sa pamilya sa oldest living Filipino nga si Francisca Susano nga nagtaliwan sang Lunes. Duga nga mga sectoral groups nga nagupod naman sa aksyon demokratiko ni Manila Mayor Isko Moreno. Samtang sa nagapangunang nga balita national, kasunod sang water cannon incident, China nagmando sa Pilipinas sa kwaon ng Navy ship nga grounded subong sa Ayungin Shoal. Tandem nanday anay Senadora Bongbong Marcos kag Mayor Sara Duterte. Formal na gin-adopt sang lakas CMD. Senador Bongo nagapanumdumangon sa pag-isol sa iyang kandidatura bilang presidente sa 2022 elections. ICC wala pa sang formal request tungkol sa konkreto nga pamatuod sa mga nagkalamatay bangod sa war on drugs sa Pilipinas suno sa Malacañang. Sa mga nagapangunang nga balita international, NASA nagdunsyar kagabi sang suicide spacecraft agud masalbar ang kalibutan nagikan sa mga asteroids. Taiwan ginimbitar ni US President Joe Biden sa nagahilapit nga Summit of Democracy nga iga-host sang Amerika. Balita sa negosyo, fuel subsidy para sa mga jeepney drivers panagtag na sugod kahapon. Balita sa Inampanga, Philippine Sports Commission nagpanawagan kay Filipino pole vaulter EJ Obiena kag sa Patafa nga hindi magbaslanay sang akusasyon sa publiko. Balita sa entertainment, aktres nga si Julia Montes nag-share sang litrato sang rumored boyfriend nga si Coco Martin nga ira sila sa Isaka Beach. Sa balita espesyal, papel nga ginsulatan sang kilala nga physicist nga si Albert Einstein nabaligya sa auksyon sa Paris sa balor nga 650 million pesos. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 2 minutos lang nakaligad sa taknang resis sa aga. Sa mga detalye, bantayan sa pagpanumbalik sang Bombo News and Views Morning Edition. Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo!
Nakahibalo bala kamo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens, kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira, amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo, makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat Bombo Radio Bacolod. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 5 minutos na nakaligad sa takna ng 6 sa aga. Nga mo na pag-abi-abi sa inyo, di mga mga bahin sa siyudad sang Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, ka nagatutok na nagapamati diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod 630 kHz sa lilisuan sang inyo mga radyo kag subuman sa mga nagapamati kag nagatanaw worldwide pagi sa Facebook Live, sa Facebook fan page sang Bombo Radio Bacolod. Kagaron sa mga detalye na sang mga balita, kaupod sang inyo mga tagbalita. Bombo Franz, Andrew Burgos. Kag Bombo, Mary, Divine Grace, Moreno Cuello sa talaga top story of the day. Gindeklarar ni Presidente Rodrigo Duterte ang Nobyembre 29, 30 kag Desyembre 1 bilang Bayanihan Bakunahan National COVID-19 Vaccination Days. Iniapahagi sa Proclamation number 1253 ang ginpagwas ang Presidente kahapon nga na magapahanugot sa public kag private sector employees nga makakuha sa COVID-19 vaccines. Sa nasabit kay nadlaw nga hindi mamarkahan nga absent sa trabaho kag magapresentar sa pamatud nga silang nabakunahan sa nasabit kay nadlaw. Ginalantaw sang gobyerno nga mabakunahan ang 15 ka milyon ka mga tawo sa sulod sang 3 ka ginatalana nga adlaw. Kapin sa 34 million nga mga Filipinos ang fully vaccinated na karon tuman pa kalayo sa target nga 80% sang 109 o kon 109 million population sa Mayo 9 tuig 2022 agod malabot ang herd immunity batok sa COVID-19. Nagumpisa ang Pilipinas ang vaccination program sa tinadiktan nga Marso 1. Siya nga talk to the people sang gabi ginmanduan ni Duterte ang tanan nga concerned government agencies kag law enforcement units nga maghimo sa mga pamaagi kagamiton ng tanan nga mga resources agud gadalo ng mga tao sa vaccination sites. Giniwat man sini ang mga employers nga mayara sang kinamataro nga magpamalibad sa mga aplikante nga wala na bakunahan agud nga proteksyonan ang ilang nga propiedad kag negosyo kag wala mabakunahan nga mga tawo. Ang igaban sa pagsulod sa mga restaurants kag establishments agud hindi na makakontaminate sa iban pa nga mga tawo. Ginhinyo man ni Duterte ang local government units sa LGUs nga maghatag sang pagkaon sa ilang mga constituents nga nabakunahan batok sa COVID-19 samtang nagpasalig mga pagabayaran niya ang mga ginpanggasto. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 7 minutos na nakaligad sa takna nga 6 sa aga. Sa detalye na sa mga nagapanguna nga balita lokal, nagapasalamat si Negros Occidental Governor Eugenio Sebong Lacson pagod may duha ka mga kongresista sa Negros Oriental nga nagpasa sang hagda sa
kaliwat nga pagtukod sa Negros Island region. Suno kay Lacson nag-file sa 1st District Congresswoman Jocelyn C. Lim Kay-chong kag 3rd District Congressman Arnulfo Teves Jr. sanghag na tuhoy sa NIR ang nasambit katikang ang ginakalipay sang gobernador nga gindugang Mansini nga may mga senador man nga nagasuporta diri. Nagalaw mini nga masuportahan ang pag-isa sa Negros Island region sa masunod nga administrasyon. Are looking forward to a more accommodating administration as far as the Negros Island region is concerned. So I'm glad that they did file a bill. I understand there are also senators who did so. It's very encouraging and I hope that the next administration will support. Si Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson. Ginahulat pa sa Bacolod City ang update na gikan sa Regional Interagency Task Force toy sa sulat nga ginpadala ni Mayor Evelio Bing Leonardia sa National IATF nga may kangtanan sa konflikto sa tunga sang syudad kag probinsya sa pag-require sang espas sa mga magapauli paagi sa Bacolod Silay Airport. Sa interview sa Bombo Radio kay City Legal Officer Attorney Joselito Bayatan na ginpayag sini nga nagpadala ang sulat si Mayor Bing toy sa Executive Order 53 nga ginpagwa sang alkalde toy sa bag-o nga guidelines sa mga fully vaccinated nga mga Bacolodnon. Suno kay Bayatan, kun lang tawon na, nagdangat na sa 49.9% sang target population sa Bacolod ang fully vaccinated. Kag 70% na ang natublokan sa first dose. Sunod diri, sa katapusan sang Disyembre, posibleng nga malabot ng herd immunity gani ginapahalog man ang guidelines sa pagbiyahe. Sunod sa iya, bangod sa 32% pa lang ang nabakunahan sa probinsya, kung luyag nila mag-require sang espas sa ilalang kung tani nga pumuluyo ini ipatuban. Gindugang man sini nga daw ginapatalang lang ni Provincial Administrator Attorney Rayfrado Diaz ang sitwasyon kag dapat kung tani nga sila ang maathag sa mga airlines nga ang mga negosanon lamang i-require sang espas. Sunod sa iya, bilang isa ka abogado, dapat makaibalo si Diaz nga may autonomy ang probinsya kag mayara man sa ang syudad. Sunod kay Bayatan na, hindi man buot silingon nga kung i-require ng espas, hindi na sana makapameke ang mga tao gani imbes nga punggan ang mga Bacolodon nga mahilways nga pagsulod. Dapat i-prosecute nga na lamang ang mga madakpan nga nagahimo sa gilegal. Atong pinalang clear on that, no, ang number nagsulat na dito sa National IATF through the Regional IATF kay Director Joven Iniñero tungod sinisang aton nga conflicting issue sinisang province nga require sa espas. Ginahulat naton ang reply sa Regional IATF, no, kung ano na ang update sinisang aton nga sulat. Nabatihan si Bacolod City Legal Officer Attorney Joselito Bayatan. Magapadayon sa pagbaton sang application para sa espas ang opisina ni Councilor Israel Salanga, ang chairman sang Action Team on Returning Overseas Filipino Workers nga magapauli sa syudad sang Bacolod. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Salanga, ginpahig silingi sa karon bangod nga nagakonflikto ang executive order ni Mayor Evelio Bing Leonardia kag Governor Eugenio Jose Bong Lacson toy sa pagpasulod sa mga Bacolodnon sa Silay sa Bacolod Silay Airport. Magasunod na lang anay ang syudad. Sunod sa iya, kung piliton gid ang protocol kay executive order sang alkalde, makaluluoy ang mga pasahero. Sunod diri, wala pa man sang abiso nagikan sa alkalde apang sa iya bilang chairman sang Action Team on Returning OFWs, magapaumod na lamang ini. Nagapang abiso ang konsehal sa mga bagapauli ang mga OFWs nga mag-apply sang espas isa ka daw antes ang flight kag sila nang bahala mag-aprobar sini. So sa iya, hindi na kuntani required ang espas bangod vaccination certificate kag ID man gihapon ang kinahanglan agud nga magkuha sini apang bagod nga nagakatabo nga konflikto sa karon, mag-comply na lamang sila bangod wala man sang may madula. Since nag-conflict ang executive order ni Mayor at ni Governor, kuya, ang suggestion kuya, obey na gila nga na, kasi kung i-insist kita nga ito, may protocol dito sa Bacolod, ang ating executive order, kung i-insist man si province, nakaluloy ang mga passengers natin. Si Councilor Israel Salanga, ang chairman ng Action Team on Returning Overseas Filipino Workers. Agod nga maproteksyonan ng interes sa mga biyahero. Ginpaatag ni Negros Occidental Provincial Administrator Attorney Rayfrado Diaz nga magluwas sa pag-require sang espas. Ginpasakay man ni Governor Eugenio Jose Bong Lacson ang numero sang biyahe sa mga eroplano sa Bacolod Silay Airport umalin sang November 15. Sunod kay Diaz, kung sang nakaligad isa lang ang flight sa karon, nahimo na ini nga 3 ka flight sa kada adlaw o kun 21 ka biyahe sa isa ka semana. Patag sa Provincial Administrator nga ginahimo sang probinsya ang tanan para sa kailwayan sa mga pumuluyo apang sa tikang hindi mabutang sa ital-ital ang sitwasyon sang Negros Occidental. Sunod kay Diaz, 31% pa lang ang nabakunahan sa probinsya gani kun pahanugutan na lang nga bisan sino lang makasulod sa probinsya kag wala sang kasiguruhan nga hilway na ang mga ini sa balatian. Base mangin kaangay sa Europe kag Estados Unidos nga bangod sa paghalog liwat naman nga nagaproblema.
kung paano tapnaon ang COVID-19 infections. Sa piyak gabahin ang oras ng flight ang nakadepende naman sa airlines kag ginapahanugutan na ang mga inisang isa ka flight sa kada airline. Ginapakamaayo naman sa provincial administrator nga sa paghinon-anon sa probinsya sa management sa Clark Airport. Nakasugtan ang pagbukas ng nasambit nga ruta padulong kag pagpabalik sa Bacolod City Airport. Ini makatag naman sang dugang nga opsyon sa mga Negrosanon ngayara sa Manila sa flight nga mahimo usakyan kun luyag magpauli sa probinsya. Pasalig ni Diaz nga tanan nga maayo, epektibo kag safe ang nga programa ang ginadihon sa probinsya para sa mga pumuluyo. 21 ka biyahe sa isa ka semana para na sa aton nga mga pumuluyo nga gusto magpuli diri, ang aton mga pumuluyo nga gusto man magwa para sa importante nila nga hilikoton. Ang tanan-tanan nga pwede naton mahimo para sa aton mga negrenses kag Bacolod non included nga hindi lang marisgo kag mabutang naman kita sa ital-ital, amula na ang pwede ta obrahon tani sa buong. Nabatian si Negros Occidental Provincial Administrator Attorney Franz Diaz. Samtang magapadayon ng 4 days work week sang mga empleyado sa provincial capital, apisar nga napaidalom na sa alert level 2 ang Negros Occidental kag sarang na nga makabalik on-site sa bilog nga semana. Suno kay Diaz, sa karon magapadayon nga 4 lamang kadlaw maga-cater sang transaksyon ng Kapitolyo, Lunes tubtob Huwebes bangod kun Biyernes naka-work from home ang mga empleyado. Suno sa iya magahulat pa sila sa nga biso ni Governor Eugenio Sebong Lacson apang sa karon luyag sang gobernador nga ipabilin anay sa 4 kadlaw ang pagbalik sa mga empleyado. Idagod nga mapabilin man ang pagdubo sa mga kaso kag balikawan ang risgo. To revert back to 5-day work week or not. Pero subong, I think ang aton system, ang aton work habits do na adapt naman naton sa 4-day work week. Kay kung Fridays nga wala bala sang trabaho, sarado ang Kapitolyo, ari dito na siya akong staff gyapon. Si Provincial Administrator Attorney Franz Diaz. Magapasar sa resolusyon ng Cabancalan City Government agon nga makapagwas ang pondo nga mahatag sa nagtaliwan nga ginapatian world's oldest living person nga si Lola Francisca Susano. Aminado si Mayor Pedro Zayco Jr. nga dako ang pasidungog nga nabaton sang syudad, hindi lang sa Pilipinas kundi sa bilog nga kalibutan, bungod kay Lola Francisca Susano. Sunod sa alkalde, pride sang Cabancalan City si Lola Iska. Ganito man ang pagpasalamat nila sa pamilya Susano. Ang Cabancalan City Government ang nagdaho naman sa financial assistance nga 4,000 pesos bilang temporaryo nga bulig sa pagikutar sa pamilya Susano. Tuyo pa ni Mayor Zayco nga maghuman sang resolution for condolences sa sangguniang panlungsod agod nga mahatagan sang financial assistance ang pamilya sang nagtiliwan nga tigulang. Patag sang alkalde, hindi dali-dali nga makapagwa sang kwarta sang ang syudad kag kinahanglan ini nga ipaagi sa nagakaigo nga proseso. Pasalig naman ni Mayor Zayco nga may life plan si Lola Iska nga amo ang magasabat sa pagpalubong kag sa iban pa nga funeral services expenses. Sa korona, wala pa makapadulong sa pamilya ang mga katapos ng Cabancalan City Government. Bangon hindi sa mga iniluyag nga makadistorbo samtang inaasikaso sa pamilya ang bangkay ni Lola Iska. Sa korona, wala pa man matumod kung sa diin igahaya ang bangkaya. Kung ano kalawig ang haya kag kung sano kag sa diin ini igalubong. Patag ni Mayor Zayco ang asikasuhon pa nila ini sa Committee on Elderly sang City Council agod nga makahuman na sang resolusyon para kay Lola Francisca Susano. Pasalamatan ko man ang pamilya ni Lola Francisca na kilala man kami diri sa siyudad sang Cabancalan. Hindi kami kakwanto sa ila pamilya kay ginahimos pato sang kahapon. Di pa kami gusto man magdisturbo sa ila. Ang kontak ko sa amon iya ako kag DSWD nga nag-istoryanay. Ayon sa bulig, mabulig kami. Amon pa na naipas sa committee sang elderly for the approval of that essential assistance. Nabatian sa Cabancalan City Mayor Pedro Zayco Jr. Kaginatag naman nga si Lola Francisca ang napatay bangod sa Katigulangon, kagindi bangod sa COVID-19. Wala na sang kabuhi sa nasapuan ay sa ka-49 anyos nga lalaki sa barangay Minapasok, Calatrava, Negros Occidental. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Police Major Roberto Indiape, ang hepe sang Calatrava Municipal Police Station, nagapapauli ang biktima nga si Ronald Barbon, 49 anyos, kaupulang iya living partner sa ginharangan kung ginbalabagan ng mga inisang tatlo ka mga wala pa makilalaan nga sospetsado. Suno kay Barbon, gintayan nila sang kutsilyo ang babae kay ginhambalan nga mauna lang ini pauli. Nagdiretso naman sa balay sang iabyan ang live-in partner kag pagkaga. Ginchekyar sa ila balay si Barbon apang wala ini makapauli. Sang iya ginbalikan ang ila ginagyan. Dito na sini nakita ng bana nga nakaagom sang buno. Adi sa insidente sulod diri may ginsita nga mga tao si Barbon nga nagapang utod sang kahoy. Sa karon nagapadayon pang investigasyon sang kapulisan na tuhoy sa natabo nga krimen.
Wife gin instructionan na mag-una na lang puli, walang ginatayaan sa isang kutsilyo na papuli nilang ang asawa. Tapos ang victim bilin to sa 3 ka persona. After siya na naglakat ng wife, expect siya nga masunod lang ang iyang bana. So wala man siya nagdiretso puli, nagapit siya sa balay sa iyak lala. Then pagkaaga, gin-check ako nakapuli ang iyang husband. Then ginsubay liwat ang dalan ko sa din siya nag-agi. Dito liwat na kita ang iyang bana nga patay na. Si Police Major Roberta Injape ang hepe sang Calatrava Municipal Police Station. Para sa katapusan nga balita lokal kag para sa good news. Bago lang makapauli sa balay gikan sa pagpangumpra sa Burgos Public Market, ang tagpasakop sa 1-2 Panalo Part 20 promo sang Bombo Radio kag Star FM. Sang mabatian sini nga ginlawag ang iyang pangalan bilang daily winner. Suno kay Rona Villaverta, 41 anyos, single kag residente sa 221 Cordova Avenue, barangay 18 syudad sa Bacolod nga sa pag-abot sinigikan sa pagpangumpra sang ginabaligya ngay nasa ala, natabuan man nga ginlawag ang iya nga pangalan. Kasunod naman sini ang pagsinggitan sang iya nga mga hinablos nga nakabati sang iya nga pagdaog. Suno kay Villaverta, bata pa lang ininegosyo na sang nagtaliwan niya na nga abay ang pagbaligya sang inasala. Ginpadayaw pa sini nga ang pork barbecue ang pinakabakal nila nga luto o kon nga luto nga ginapangayawan gid sa ila nga pwesto sa tubang sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Suno kay Villaverta, nagsaka sa karon ng presyo sang baboy nga nagadangat na sa 250 pesos tubtod 260 pesos sa apang pasalig sini nga nagapabiling gihapon. Sa 10 pesos tubtod 15 pesos ang presyo sang isa ka stick nga barbecue. Kag wala man nila ginabuhina na kadamuon sang baboy. Aminado naman ini nga nagnubo ang ilang nga kita bangod sa COVID-19 pandemic. Ilabi na nga ginadumilian ng ang pagdala sang pagkaon sa regional hospital. Apang ginapasalamat man ni Villavert nga amat-amat na sila nga nagabawi. Malipayon sini nga ginbaton ang 500 pesos nga cash kag balor nga 650 pesos nga grocery goods nga iya nga nadagaan. Suno pa sa tagdaog, igabakal niya sa nga dugang nga pang-inasalang cash nga iya nadagaan kag ang mabilin. Ang igabakal naman sini sang sobre agud masudan ang sang dugang panga-entry sa promo. Una nga hata! 100, 200, 300, 400, 500 pesos. Idugang ko na siya baka sa nga ako ng envelope ko wala na ko to white envelope mo kag ang entry ko. Basta radyo, Bombo. Number 1 ang Bombo radyo. Nabatihan ang tagdaog nga si Rona Villavert. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 20 minutos na nakaligad sa tak na kalasay sa aga. Antes ang tanan, aton man nga gin-remind ang aton mga tagdaog kahapon ang replacement naton sa gin-forfeit nga premyo sa una-una nga mga tagdaog. Ginlawag alas 5:54 kahapon ni Bombo Dennis Florentina A. Makilan sang Purok Lubi, Phase 3, Barangay Handumanan, Bacolod City, kawang nagdaog kahapon. Ginlawag ka alas 5:54, may kutob ka alas 8 subong nga aga, agod mabaton mo, maklaim mo ang imo nga premyo. Samtang ato naman tagdaog kagabi alas 8:45, ginlawag ni Bombo Fonses Pino sa Zona Libre Program, Florencio Guasena sa Boulevard, Barangay 13, Bacolod City. Ikaw ang nagdaog, magdala na sang imo duha ka mga valid IDs na pa-photocopy, duha man ka kopya na antes alas 8 subong nga aga, agod mabaton mo ang imo premyo diri sa istasyon sang Bombo Radio Bacolod. Ang aton man nga pagpangagda sa tanan, magpadayon lang sa pagulog sa inyo mga entries. Base ikaw na ang masunod nga mangin milyonaryo sa masobra 6 milyones sa pesos nga ginapanagtag nationwide nga papremyo sa Bombo Radio Philippines. December 25, aton kilalahon ay ika-74 nga mangin milyonaryo bangon sa promo sa Bombo Radio Philippines. Gani, maghulog na sa inyo mga entries. The more entries you send, the more chances of winning. Alas 21 minutos ang nakaligad sa takna ang sa aga. Bantayan sa pagpanumbalik sang Bombo News and Views Morning Edition, mga detalye na sa mga nagapangunang nga balita national, international, kagiban pa diri sa gihapon sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira, nakaibalo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agod malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones?
Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case anti-silimpyuhan. Sunod, bason ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Siyempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang, antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress, ginakipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magod sini, iyari ang pila ka mga Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 23 minutos ang nakaligad sa takna ng 6 aga. Padayang ka mga nagapamati, nagatanaw diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Ini ang Bombo News and Views Morning Edition sa gihapon, kaupod ninyo. Bombo Franz, Andrew Burgos. Kag Bombo Mary Divine Grace Moreno Cuello sa dugang pa nga mga balita. Nagapadayon ng Aksyon Demokratiko Party de Manila Mayor Isko Moreno Dumagoso sa pag-ani sang bungas ang pagtinguha sini sa pag-organisar sang apat ka mga organisasyon nga formal na ginbaton bilang multisectoral arms ang partido. Ginpermahan ni Moreno ang presidente sang Aksyon Demokratiko sa Memorandum of Cooperation kaupod ang mga lideres ng Pilipinas God First Movement Incorporated, Isko Tayo Kabataan, Young Organizers for Unity, Truth and Hope, kaga isang bangka, isang diwa movement. Ginparigan ang pagpirma sang MOC sang Lunes sa labi sang Universidad de Manila. Pila sa mga nagtambong ang Musanday Sheda May Muhammad sang PGFMI, Fati Maria Gopez sang ITK, Reynald Divala sang Youth, kag Layneta San Jose sang IBID o kunibid. Sa kabugusan, linibo ka mga miyembro sang apat ka sektoral nga grupo ang opisyal nga miyembro sang Aksyon Demokratiko. Gipaik sang grupo nga Burgos ang suporta nila kay Moreno. Bangod sincero ang mga ini nga nagapati sa abilidad, competence kag experience bilang pinuno nga nagakadapat ka ngayon masunod nga presidente sang pungsod. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 25 minutos na nakaligid sa takna nga 6 aga. Saylo kita sa mga detalye na sa mga nagapangunang nga balita nasyonal. Nagademand ang China sa Pilipinas nga kakason ang BRP Sierra Madre sa Yungan Shoal. Isa kadlaw matapos ka nakalabot sa grounded Navy ship ang Filipino boats agad kumpleto ng ilang resupply mission. Sa tinaliktan nga simana, ginlambatan sa Chinese Coast Guard kag ginabugahan sang water cannon ang Filipino mission kung sa diin nagtulod kay Presidente Rodrigo Duterte ipanawagan ng China sa ASEAN-China Special Summit nga hindi husto ang ginhimo sang Beijing. So kay Chinese Foreign Minister spokesman Zhao Lijian, ang Ren Ai Jiao ang kabahin sang Nansha Kwandao o Kundao sang China. Kay ginapangayo sang China nga tumanon sa Pilipinas ang pangako sini nga kuha ng grounded nga Navy ship sa Yungan Shoal. Ginanunsya sa opisyalis sa Pilipinas nga ang resupply mission ang nagabot sa shoal subong ang simana nga wala sang hitch nga magatag sang provision sa Filipino troops sa BRP Sierra Madre. Ginpasalamatan ni Vice Presidential Aspirant Davao City Mayor Sara Duterte nga formal na nga ginadoptar sa nga lakas Christian Muslim Democrats sa lakas CMD Party si Presidential Aspirant kag former Senator Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga magkapadalagan kaupod ang Vice Presidential bet nga si Davao City Mayor Sara Duterte sa May 2022 elections. Sa virtual meeting, ang lakas CMD ang nagadoptar sa Resolution number 10 Series of 2021 nga nagaformalize ang adopsyon sa nga partido kay Marcos Jr. ang standard bearer sa Partido Federal ng Pilipinas kon PFP bilang presidential candidate. Samtang ang lakas CMD ang nagadoptar sa Resolution number 11 Series of 2021 nga nagapahanugod sa presidente o kon presidente sa nga partido kag Leyte 1st District o Representative Martin Romualdez nga magpatindog sang alyansa sa iban nga political parties bilang preparasyon sa masunod nga tuig nga piniliaya.
Ginpahayag sang lakas CMD ang importansya sa pagdiyon sa alyansa kaupod ang iban nga political groups. Bangod ini ang magapabakod sang political resources kag assets nga may tinutuyo sa pag-enhance sang tsansa nga magdaog ang kandidato sang lakas CMD. Ginapasalamatan sang alkalde sang Davao ang lakas CMD members sa adopsyon ni Marcos bilang presidential candidate. First off, I'd like to thank everyone for your wholehearted support for me as a candidate for Vice President by Lakas CMD. And second is Bongbong Marcos extends his profound gratitude for his adoption as presidential candidate of Lakas CMD. I just informed him and sent him screen caps of our meeting this afternoon. And then he said to let you know, the Execom and the entire Lakas CMD party, that he is willing to work with Lakas CMD and that he is profoundly grateful for this opportunity given to him by Lakas CMD. And then finally, it's hopefully we will be able to invite more parties in the coming days to sign up in the Uniteam Alliance for the 2022 elections. Nabatian si Vice Presidential Aspirant Davao City Mayor Sara Duterte Carpio. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 28 minutos na nakarigad sa taknang alas 6 sa dugang pangabalita national. Ginpahayag naman ni Vice Presidential Aspirant Davao City Mayor Sara Duterte nga nagpaidalo mini sa drug test kag negatibo ang resulta. Suno kay Sara, nagpaidalo mini sa drug test kung salin nagnegatibo ni sa bisan ano nga illegal substance. Sunod diri, ginkuha niya ang test voluntarily sa request sang unit team partner sa Senator Bongbong Marcos agod nga suportahan ang panawagan sa transparency bilang aspiring public officials nga nagapangay sa pagsali sa mga pareho sining nga mga Filipino. Ginpahayag man ni Zara nga panindugan sang unit team BBM Zara batok sa ginadabilian nga droga ang United kag unequivocal. Sunod diri, ini ang mga makita sa lunsay negatibo nga test kasubong man ang common stance batok sa proliferation sang illegal nga droga kag kinahanglan para sa epektibo nga pagsulundan sa prevention, rehabilitation kag enforcement. Sang Martes si Presidential Aspirant Ferdinand Marcos Jr. ang napayag nga nagpaidalo mini sa cocaine test kada pagwasan negatibo nga resulta sa law enforcement agencies bilang pila ka adlaw matapos sa payag ni Presidente Rodrigo Duterte ang gidaligar nga isa ka presidential aspirant ang gagamit sa cocaine. Apang wala man giningalanan ni Duterte kung sino ini nga kandidato. Ginako ni Senator Christopher Bongo nga manabudlayan ini bilang kandidato sa pagka-presidente sa 2022 elections. Sa interview sa iya sang media, antes ang pagpanagtag sa nga bulig sa mga nasunugan sa isa ka barangay sa Quezon City. Ginpahayag sini nga ang presidential aspirant kay hindi ini handa sa kandidatura. Sini kag ini ang desisyon sa partido kag ni Presidente Rodrigo Duterte. Ginpahayag ni Gong nga wala sini na preparahan ang kandidatura bilang presidente. Naibaluan nga standard bearer ang senadora sa Partidong Federalismo ng dugong dakilang samahan o kon PDDS pagi sa substitution. Wala pa sa gyapon na resolbar sang COMELEC ang problema sa PDP laban nga nagtunga sa duwa ka grupo nga ginapangunahan ni Energy Secretary Alfonso Cuse kag ni Senator Manny Pacquiao. Ginpahayag man ni Gong nga nakahibalo ini sang obra sang isa ka presidente. Ginatagman sini nga Burgos ang iya nga paminsaron nga magserbisyo sa publiko apang laing istorya ang presidente. Aminado man ini nga ginapahan o kung nga ginapanumdum man sini ang posibilidad nga mag-isol sa presidential race. Ginpahayag man sini nga wala sila nagsagihapon sang naistoryahan ni Davao City Mayor Sara Duterte Carpio nga ginalauman nga batunon ang tanyag ini sini bilang vice presidential running mate siniya. Suno pa diriya, sa tiyon nga maglibot ini sa kampanya si Mayor Duterte Carpio sa gihapon ang iya nga iga-endorso bilang vice presidente. Ginpahayag man ni Go nga pag-abot sang drug test nakanda ini nga magpaidalom sa test sa bisan ano nga petsa agud nga mapamatud-an nga ang malimpyo ini kag wala nagagamit sa ginadumilian nga droga. Ginpahayag naman ni Senator Rizzo Ontiveros nga may nabaton nga ang opisina sa nga dokumento nga ang flight nga ginsakyan sang Pharmaly Pharmaceutical Corporation executives nga sanay mohit kag Twinkle Dargani kapadulong sa Davao City kag zoli sa Malaysia ang nagabalor sang $37,000 o kun 1.85 billion pesos sa samtang duha ang gipanagutan sa gihapon nga makasakay sa eroplano matapos ang ginchekyar sang immigration personnel. Hindi pa matag sa karon kung sino ang naggastos sa nasamit nga kantidad agud makalabot ang duha sa Kuala Lumpur. Ang magutod nga Dargani ang gindakop sa airport o kon Davao Airport sang Domingo, Nobyembre 14 sa Davao City sang ang mga iniya nagtuyo sa pagpalagyo pagi sa executive private o kon privately chartered flight padulong sa Malaysia. Suno kay Senator Richard Gordon sa press briefing kahapon ginpresentahan ni
Ontiveros ang confidential contract nga nagapakita sang presyo sang flight kagang incident report sa pag-aresto nga nakuha sa opisina sini sa gin-question sini nga ginpanugutan ang magutod nga makasakay apisal ginpagawa ng immigration lookout bulletin batok sa mga ini. Gulat namin nang matanggap namin ang dokumentong ito na nagpapakitang mayroong nagbayad ng $37,000 para sa chartered flight nilang magkapatid papuntang Davao. At ayon sa flight details, after Davao, pupunta silang Kuala Lumpur. Mga kasama, sa mabilisang computation, yan po ay 1.85 million pesos for just one flight. At sa totoo lamang, ang resibong ito na nagpapakita ng halagang iyan ay nagpapakita ng bayad pa lamang para sa eroplano. Again, sana all. Parang nag-book lang ng halagang 2 milyong biyahe sa app. Si Senator Riza Ontiveros. Ginpayag sa Malacanang nga wala pa sila nakabaton sa formal nga requesta nagikan sa International Criminal Court o ICC nga maghatag sang konkreto nga pamatuod nga nagaimbestigar sa mga napatay sa pakig-away sa ilegal nga droga sa administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte. Ining sabat sa palasyo sa pahayag ni ICC Prosecutor Karima nga ang administrasyon ang dapat nga maghatag sa pamatuod sa ginapatigayon nga investigasyon agud nga suportahan ng request sa Pilipinas ngong tato ng investigasyon sa ginaaligar nga krimen batok sa humanity nga nakomiter sa kontekst sa pakig-away sa ilegal nga droga. Suno kay Nograles, luyag lamang sining atagon nga wala sila nakabaton sa formal nga request sa angot diriya. Giliwat man sini nga ang ICC ang wala sa jurisdiction sa investigasyon sa kampanya batok sa ilegal nga droga. Santo sa isip sang gobyerno, kapin 7,000 ka mga suspitsado ang napatay sa tiyon sang drug war operations sang mga pulis. Apa ang Human Rights Organization kagang pamilya sa biktima ang nagpasaka sang reklamo nga ang ICC ang naglalis nga masobra sa 30,000 ang drug war related deaths kagang ginhimo sang vigilante squads ang nalakip. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time 34 minutos na nagrigad sa atak na kadasi sa aga. Samtang saylo kita sa mga detalye na sa mga nagapangunang balita international. Ginunsyar sa National Aeronautics and Space Administration o NASA ang misyon ang hungod nga pagbuka sa spacecraft sa asteroid sa isa kaginpanigan nga test agud nga may baluan kung paano ang himuon kung kinahanglan na sa tao nga pungga ng isa kadako nga bato nga magadula sang kabuhi sa kalibutan. Ini daw ka ang isang science of fiction apang ang DART o kung Double Asteroid Redirection Test ang isa ka matuod nga proof of concept experiment ining ginbuyan last 21 sang gabi sa SpaceX rocket nagikan sa Vandenberg Space Force Base sa California. Tinutuyo sini nga mahinay nga sa iluhon na sa nga trajectory sa nga Dimorphos ang moonlet nga yara sa 160 meters o kung 525 feet ang kasangkaron ang nagalibot sa dako nga asteroid nga tawag Didymos nga may kadakoon nga 762 meters in diameter. Ang duha ang kaupod ginagalibot sa adlaw. Ang impact ang ginalauman sa third quarter sa 2022 kung sa diin ang binary asteroid system ang yara sa 11 million kilometers nagikan sa kalibutan. Ang pinakamalapit nga distansya nga makuha. So kay Thomas Subarchen, ang top scientist ng NASA, nga tinutuyo nila nga madulang pamahog ang planetary scientist na makahimos ang gaagmay nga epekto sa mga laboratorio. Kagamiton ang mga resulta kung maghimos ang sophisticated models kung paano palikawon sa ka-asteroid. Apa ang mga modelo ang mas manubo kung ipanggid sa real-world test. So sa mga scientists nga ang Didymos Dimorphos system ang isa ka ideal natural laboratory bangod mahapos matakos ang Earth-based telescopes ang brightness variation sang pares kag masgaran ang oras sang moonly nga nagalibot sa iya Big Brother. Bangod ibroon na ang sa karon nga orbit period ipakita ang pagbago sa nga pagmungguanay nga natala nga matapos sa tuwa sa Setyembre 26 ka Oktubre 1, 2021. Ang DART probe nga kaangay isang dako nga kahon sa refrigerator nga ang kadakoon kaangay isang limousine nga may solar sa kilid nga magapugwa sa Dimorphos kag masobra sa 24,000 kilometers kada oras o 50,000 miles kada oras. Ginpayag ni Andy Rivkin ang pinuno sa investigation team sang DART nga sa karon ang orbital period ang yara sa 11 oras kag 55 minutos kag ginalauman sa team nga magadangat sa 10 minutos sa nasambit nga tion. Para sa katapusan nga balita internasyonal, sa pungsod Estados Unidos, ginimbitar sa administrasyon ni US President Joe Biden ang Taiwan sa naghilapit nga Summit of for Democracy nga iga-host sang US.
Ang tika nga gilayon man nga ginkondenar sa China kung saan ginaangkon ang isla bilang renegade province. Ang Taiwan, hindi opisyal nga ginakilala sa Estados Unidos bilang sovereign nation. Ang nalakip sa 110 invitees sa virtual summit nga patigayunon sa December 9 kag 10. Ginpahayag sa Foreign Ministry sa Taiwan nga ang gobyerno ang magapadala sang tiglawas kahiwatan kung saan ginanunsyar sa Agosto ni Digital Minister Audrey Tang kag Xiao Bikim ang Taiwan de facto ambassador sa Washington. Ang iban nga magatambong nga nalakip sa listahan sa US Department of State ang mga pungsod nga ang soberanya ang opisyal nga ginkilala sang Washington. Para sa atong business news. Ginsugura na kahapon ang pagpanagtag sa fuel subsidy para sa mga jeepney drivers nga nagantos bangod sa sunod-sunod nga pagsaka sa presyo sa produktong petrolyo. Sa idalom sang bago nga fuel subsidy program sang gobyerno, 136,000 units ng public utility jeepneys ang makabaton sang tag 7,200 pesos. Sunod sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB, 73,000 sa mga benepisyaryo ang nakabaton na sang kantidad pagi sa ilang pantawid pasada program card. Ginatahag naman sang LTFRB nga sarang lang magamit ang subsidy sa mga masunod nga gasolinahan, Petron, Shell, Sea Oil, Total, KT Petroleum, Refill, Caltex, Petrogas kag Unioil. Hindi man mahimo nga i-withdraw ang unod sang card para sa iban nga butang magluwas lamang sa pagpatugong sang gatong. Suportado man sang LTFRB ang ideya nga maghatag sang assistance program sa mga drivers ng iban pang mga pampubliko nga salakyan. Ang fuel subsidy ang ginpanagtag sang gobyerno kasunod sang napulo ka semana nga oil price hike. Para sa aton nga foreign exchange rate, ang isa ka US dollar may baylo nga 50 pesos and 68 centavos. Ang isa ka Singaporean dollar may baylo nga 37 pesos and 13 centavos. Ang isa ka Hong Kong dollar may baylo nga 6 pesos and 50 centavos. Ang isa ka euro may baylo nga 57 pesos and 1 centavos. Kagang isa ka Saudi Arabian real may baylo nga 13 pesos and 51 centavos. Ang average nga presyo sa produktong petrolyo nagikan sa Shell, Caltex kag Petron stations. Ang unleaded na kabalor sa 58 pesos and 60 centavos. Tubtob 61 pesos and 9 centavos. Ang premium na kabalor sa 59 pesos and 60 centavos. Tubtob 62 pesos and 9 centavos. Kagang diesel na kabalor sa 47 pesos. Tubtob 48 pesos and 99 centavos. Kagang kerosene na kabalor sa 53 pesos and 1 centavos. Kag para sa aton nga sports news. Nagpanawagan ng Philippine Sports Commission sa Olympian pole vaulter nga si Ernest John o kon EJ Obiena kag sa Philippine Athletics Track and Field Association o kon PATAFA nga unta to na ang pagpagwas ng statement samtang ginahusay pa ang ilang nga hindi pagintindihanay. Kadungan siniya, gipasalig man sa PSC nga ginausisa na nila ang kontrobersyal nga isyu sa tunga sa Nandaya Obiena kag sang iya nga Mother Federation nga PATAFA. Naibaluan nga nagbayluhanay sa mga pahayag sa Obiena kag ang PATAFA bangod sa isyu sa kwarta nga inugbayad kung tani sa Ukrainian coach nga sa pole vaulter nga si Vitaly Petrov. Sa statement nga gipagwas ng PSC kahapon, nakasugod na sila sa pagpatigayon sa separado nga dialogo sa magtimbang nga partido agod hingyoon nga magdihon na sang mas madasig kag nagakaangay nga resolusyon sa nasambit nga isyu. Naghingyo naman ang PSC sa magtimbang nga bahin nga i-address ang isyu sa mahipos agud hindi maglala pang tensyon, ilabi na sa social media. Nagalaom naman ang PSC ng pagpatuman sang moratorium ang makahatag sang ligwa nga magaluntad sang dialogo kag makaangkon na sang resolusyon sa nasabit nga butang. Tinalikdan ngayon adlaw, nagdemand ang PATAFA kay Obiena nga ibalik ang 85,000 euro o kon 48,000 o kon 48 million o kon 4.8 million pesos nga nagbayad sinikuntan kay Coach Petrov. Giloy naman nga gindinay ni Obiena ang akusasyon kag nagwa man si Petrov agod kumpirmahon nga nabaton sini ang bayad. Si Obiena ang yara sa karon sa Italy kag ginapunduhan ini sa PSC. Apang suno kay PATAFA Chief Philip Hueco nga ang kwarta ang ginbayad ni Obiena kag Petrov ang nagikan sa ibang sources kag hindi sa Federation. Oras sa Bombo Radio, Philippine Standard Time, 41 minutos sa nagaligad sa takna sa aga. Kagkaroon sa tanaman nga showbiz news. Ginkilig ang kalibutan sa showbiz kag sa mga followers ni sa nagpost ang aktres nga si Julia Montes ang duha ka litrato nga nagapakita nga nagpadulong sila sa rumored boyfriend nga si Coco Martin sa kapareho nga beach sa tinalikdan ngayon adlaw. Ang isa ka litrato nagapakita sa 26 anyos sa aktres nga nagayuhom, samtang ang isa naman na nagapakita sa 40 o 40 anyos nga aktor. Makita naman nga pareho ang background sang duha, isa kay empty beach. Santo sa caption sang post ni Montes, "Today is a great day to smile and be happy." Gina naman ini nga nakabaton sang kakilig sang ilang mga colleagues sa showbiz. Kalakip sa mga nagreact mo sa Maxine Magalona, Chris Bernal, Jessie Mendiola, Dimples Romana, Darla Zoller,
Joseph Marco, Neri Miranda, Isabel Oli, Don Zulweta, DJ Chacha, kag Alora. Sa tinilik na adlaw, nagpost man si Montes sa sang litrating Koko kadungan sang iya nga kaadlawan. Si Rodri, tuman ang pagpalangga sang aktor sa iya nga isika pareho, abian pamina kag trabaho, gani nangin blessing manini para sa iban. Para sa aton nga Bombo Health News, kadungan sa pagabot sa dugang nga doses ng bakuna batok sa coronavirus. Ginenggang ni Department of Health Secretary Francisco Duque III ang mga Pilipino nga magpabakuna kadungan sa 3 kaadlaw nga national vaccination drive nga ginabansagan bilang bayanihan, bakunahan nga natala na sa November 29 tubtob December 1 kahapon sang aga. Nabaton sang Pilipinas ang dugang nga 700,000 doses ang AstraZeneca COVID vaccines nga gindonar sang Australian government. Nagabot ang bakuna sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 3 pasado alas 9:30 sang aga sakay sa flight CX-907. Sunod kay Australian Ambassador Stephen Robinson, ang nasambit nga vaccine doses ang nagikan sa domestic supplies sa ilang nga gobyerno. Sunod diriya, maghatag ang Australia sa 3.6 million doses sa Pilipinas. 2.2 million diri ang nagikan sa domestic supplies ang ilang nga gobyerno. Samtang 1.4 million naman ang magalabay sa UNICEF. Gipasalamatan ni Secretary Duque ang Australian government sa ilang nga kaalwan kag friendship kag dako ang mabulig sa ilang nga donasyon sa Pilipinas. Iga prioridad naman sa gobyerno ang pagbakuna sa target population sa primary dose series sang sa maghatag sang booster shots. Mas mayo naman suno siya kung madamo ang magpabakuna sa November 29 to December 1. Bangod kinahanglan ng proteksyon o kung kinahanglan ang protektado ang mga kung mas protektado ang mga pumuluyo agon nga makabalik naman sa normal ang ekonomiya. It's a constant communication that our Health Promotion Bureau has been tasked to ensure that we deliver the message. People who have not been vaccinated, this is the time. Take advantage of this. It's very important. This protection is really going to be key to opening up larger segments of our economy and to bring back jobs and and reverse the hunger rate is quite high. So all of these will be impacted upon once we have a much bigger percentage vaccinated. Nabatihan si Department of Health Secretary Francisco Duque III. 45 minutos na nakaligid sa Tagna at Siza. Kakakaroon sa atin naman nga balita nga espesyal. Isa ka manuscript ang nga co-author ni Albert Einstein nga nag-offer sa pinasahing insight tuhoy sa panghuna-huna sang legendary physicist. May kantanan sa iya General Theory of Relativity ang nabaligya sa auction sang Martes sa balor nga 11 million euros o kun 160 million pesos. Ginubulubanta sang Christie's nga auction house. Ang balor sang manuscript nga yara sa 2 million to 3 million euros so kung 112 to 116 million pesos. Ang 54 kapahina sa papel nga napuno sa mga sinulatan ni Einstein. Ang isa lamang sa duha ka mga working documents so sa sikat sining theory insuguran sa modern cosmology kag technology kaangay sa GPS navigation. Yara ni sadto sa kustudiya sa Swiss physicist si Michel Bézet, malapit na nga abyan kag academic partner ni Einstein nga nag-co-author sini sa 1913 at 1914. So kay Vincent Belloy, isa ka expert sa Christie's si Einstein, ang isa ka persona nga malaka lang magsulat gani makabig na nga extraordinary nga naka-survive tubtob sa karon ang nasambit nga manuscript. Ini ang ukot-ukot na kag nagaduwag yellow nga papel nga nagaunod na sang wala katapusan nga calculations nga nasulat sang itom nga ink ang naga-challenge sa imahe ni Einstein bilang matudtod nga genius so bangod nagapakita lamang ini nga kun kaysa maskin siya ang nagakasala. Sang Mayo isa ka handwritten nga sulat kun sari nalakip ang sikat nga energy equals mass times the speed of light squared. Ang ginsulat ni Einstein nga nabakal naman sa kapin 1 million euros sa Estados Unidos, masobra 3 kapilo sa original sini nga balor. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 46 minutos na nakaligid sa tak ng alas 6 saga sa kita sa lakat sang panahon. Ang northeast monsoon namang nag-aapekto sa northern kay Central Luzon. Ang intertropical convergence zone ng ITCZ ang nag-aapekto sa Mindanao. Ang Cagayan, Isabela, Aurora kag Quezon ang maka-eksperyensya sa magulugal umon ng kalangitan nga may lapta-lapta nga pagulan kag pagpanagoob dala sang shear line. Ang Mindanao, Bicol Region, Eastern Visayas kag Palawan na maka-eksperyensya sang magulugal umon ng kalangitan nga may lapta-lapta nga pagulan kag pagpanagoob dala sang ITCZ. Ang Metro Manila kadabling nga bahin sang
Calabarzon, Mimaro, Pakag Visaya sa makaeksperyensya sa magulgal-umon, tubtub magal-umon o kalangitan nga may tumalagsaon nga pagulan o kung pagpanaguob na sang ITCZ kung localized thunderstorm. Ang Visayas kinabilin nga bahin sa Luzon ang may makasalangan, tubtub mabaskog nga hangin nga magahayop sa nasidlangan, tubtub na minhan nasidlangan. Sa ato naman, antad sang temperatura, Metro Manila 26 to 31 degrees Celsius, 29% ang tsansa sang pagulan. Ang hangin ay magkamasagon nga 3 kilometros kada oras, mostly cloudy. Sa Tugigarawa, 23 to 29 degrees Celsius ang atad sa temperatura. May 8% ka chance sa pagulana. Ang hangin may kabasgon ng 0 km per hour, mostly cloudy. Sa Capiz, 26 to 31 degrees Celsius ang atad sa temperatura. 20% ang chance sa pagulan. Ang hangin ay may kabasgon ng 11 km per hour, cloudy. Sa Coronadala, 23 to 29 degrees Celsius ang atad sa temperatura. May 54% ka chance sa pagulana. Ang hangin may kabasgon ng 0 km per hour, cloudy. Kagdiri sa syudad sa Bacolod, 25 to 32 degrees Celsius ang atad sa temperatura. 7% ang chance sa pagulan. Ang hangin may kabasgon ng 6 km per hour, cloudy. Ang adaw na butlak, 5:48, kay nasang kagahon kag bagatulod, 5:22 karon sa Kasisidmon. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 48 minutos sa nakaligad sa takna nga sa Zaga. Inyo nabatian ang mga balita nga gindulong sa inyo sang Bombo News Team sang DYWB Bombo Radio Bacolod sa subong adlaw sang Huwebes, Nobyembre 25, 2021. Kag sa ato naman nga Christmas countdown. 30 days to go before Christmas. Ini ang Bombo News and Views Morning Edition. Gagami ang inyo nangintag balita. Bombo Franz, Andrew Burgos. Kag Bombo Mary Divine Grace Moreno Cuello para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Kaagzata nga Bombo News Analysis ay padala sa isa ka maukod gitag palamati sa Bombo Radyo Bacolod. Inaginbasa ni Bombo Daniel Licciones sa kagini. Ang may tigulo, madugay na ngagin planuhan. Mahimo nga si Bongbong Marcos ang gingamit lamang nga kasangkapan sa pagka-presidente nga iya ginapadalaganan. Kay sa katapusan lain man gyapon ang madangatan kay ang palabuton madugay na nga ginaplanuhan. Nagbisi presidente sa iya si Sara. Agud nga ang Solid North nga buto iya makuha. Luzon kag Mindanao nga buto ang pagatingbon. Kadalagan mapos nga maangkon. Kung si Sara kag Bongbong ang magadaog, diskwalifikasyon ni Bongbong mahimo ipapanaog. Si Sara ang magabulos nga presidente, magbisi naman si Digong Duterte. Ina kung magdaog si Digong sa Senado, kay kuhaon niya ang Senate President nga pwesto. Kung si Bongbong ang pagabuslan na ni Sara, posisyon sang Senate President ang magasaka. Kung si Bongbong man ang magadaog, magaresign man ini bangod siya tao-tao lamang nga tuod. Amo man gyapon ang pasingadtuan, Sara kag Digong ang magapungko sa palangakuan. Ang ini nga panguna-una nga pananawan ang ipadala ni Inocencio Liquigan sang San Enrique, Negros Occidental. Sa mga tagpalamati sang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Morning Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio!